pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas.
Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon Sangtig Ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maibuluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the
praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butanga. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo!
Philippine Standard Time, 3 minutos na lamang nabilin kag magalabot na kita sa takna nga. 2:00 sa hapon mga kabombo. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon, ini ang inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sang Lunes, petsa 22 sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati ang aton si Masuki sa mga nakatunin na sa aton sininagasagabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilusoan sa inyo si tag sa kamaradyo, no? Sa malabutan sa aton si pagwaragwag hello and good afternoon, no? 630 kHz 630. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome, gina-enjoy kita pinagi sa aton sining live audio streaming. Pinagi lamang sa paglagon sa official website sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com. The official website of Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas. Siyempre pa, pwede ka mo sa mga Bacoleño sa Negrense, pwede ka mo diraya diretsyo sa aton sining local website. Aton sining local website, www.bomboradio.com/Bacolod. Again, www.bomboradio.com/Bacolod sa mga kasimanwan naton nga ara sa iba na pungsod, sa bisan pa diri sa aton sining sa Pilipinas nga hindi malabutan na sa aton si paguragwag sa 630 kHz. Sa gihapon, no? Ang aton siniiya nga pagpangagda sa inyo, gusto ninyo nga ma-update ang inyo sini kaugalingon, kung ano nagakahanabo diri sa aton sini nga hometown, no? Diri sa may syudad sa Bacolod, kag kabugusan na probinsya sa Negros Occidental. Log-on lamang kamo sa aton sini nga local website, ang www.bomboradio.com/Bacolod. Siyempre pa mga kabombo sa mga nag-enjoy dira sa aton siniiya nga cellphone, no, kay bisan diin kita hara ang aton sing cellphone. So sa nag-enjoy na dira sa aton si Bombo mobile app, hello and good afternoon. Sa wala pa dira naka-download sang Bombo mobile app naton sa inyo sa tag sa cellphone, download na kamo mga kabombo agon nga kompletos recados, no, ang inyo siniiya nga cellphone, no, well embedded and well-equipped ang aton siniiya nga cellphone, no, embedded ang Bombo mobile app. Anytime of the day, pwede ka mo iya nga pamati pinaagi sa inyo sini nga cellphone sa aton sini crystal clear nga live audio streaming. Sumayong hapon lang dira sa nag-live audio streaming. Subuwan, good afternoon and welcome kaway-kaway sa aton sinigalantaw sa aton si Facebook Live. Ang Facebook Live sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello and good afternoon. Ara na kamo dira, abe padala na kamo sa inyo siniiya nga mga mensahe, no? Pwede ka mo kapadala sa inyo si mga mensahe dira sa aton sini nga Facebook Live. Sa mga maluyag dira maglantaw man sa aton si pinaka-latest ang aton si nga YouTube channel, no? Sa mga wala pa dira na kay balo, no? Pwede ninyo kami subong abi i-check just check it out ang aton sin mga programa sa DYWB Bombo Radio Bacolod via our new YouTube channel, no? And if you're there already enjoying and watching, no, our programs via YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, don't forget to like, share, and subscribe. And of course, don't forget to hit the bell below para nga ma-notify ka mo if ever mayara kita sang bag-o nga mga programa kaangay subong, I'm sure, no, sa mga
naga-subscribe na dira karon kag nagalantaw na via aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, ginotify kamo sang aton sa bag-o nga programa diri subong gid ang kahapon lamang program. So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. By the way, pwede man kamo iya ka padala sa inyo si makasaysayan, no? Pinaagi sa aton sining email address. Ang email ads sa DYWB Bombo Radio Bacolod in small letters, no? Kindly jot it down. bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton sining email address in small letters, bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede ka mo dila kapadala sa inyo siniiyang nga mga mensahe, ang inyo especially ang inyo siniiyang nga mga true to life stories para nga hapos na lang, no? I-email na lang sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Siyempre pa mga kabombo, pwede gid no sa aton sini nga Facebook fan page. Mga kabombo, just look Bombo Radio Bacolod, i-private message o kung ibutang sa inbox sa inyo sini mga kasaysayan, agud nga makita namon diri mga kabombo ang inyo siniiyang nga mga kasaysayan. Pwede man sa Facebook Messenger ni Miss Jazz, no? Gina-accommodate ko lang ang mga inyo sini mga true to life stories, no? Pasensya lang gid sa iban hindi ko mabasahan, pero once nga makitaan ko ang inyo siniiyang nga mga ginapadala pinaagi sa akon si Facebook Messenger, just look for me, Jazz De Jesus Madrigal, no? Gina-accommodate ko lang ang inyo siniiyang nga mga true to life stories sa inyo mga kasaysayan. Pwede man mga kabombo sa aton sini nga traditional way of sending your through sending your true to life stories via letter, okay? Aton siniiya nga pamaagi isulat kag i-address sa kahapon lamang program care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Okay, nakita dira mga kabombo sa aton sining mga dear listeners, sa aton si mapinalangga nga mga tagpalabati, sa aton si Masuki, welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Dugay-dugay may ara kita sang pagbabasahon nga true to life stories man mga kabombo diri sa aton palatuntunan. Pero antes pa man ari aneng aton si pambukas nga bahanon para gid sa inyo. Produkto ini sang Bombo Music Festival 2019. Isa sa mga paborito sa mga millennials nato, no? Aton sini nga Generation Y aka Gen Y alias millennials. Mga kabombo, aring aton si pambukas nga bahanon ginatiguluhan Sige Na Prinsesa. Gin-compose kag gin-interpret ni Mr. Kenneth Semilia. Iyari mga kabombo, gimbase man ini sa iya sini nga true to life story, ang iya sini iya nga lyrics, no? Ginimuan melody. Here it is mga kabombo, no? Naging top 12 ini sa Bombo Music Festival ang Sige Na Prinsesa. So kung may ara ka mo dira sa mga kasaysayan sa kabuhi, himuin ninyo lyrics kag butangan sa melody, i-arrange niyo maayo kay kung magbalik ng aton si tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga beautiful original songs via Bombo Music Festival, ang kaugalingon nga pamaagi sang Bombo Radio Philippines to discover your God-given talent to compose beautiful songs. And if you are gifted with a lot more talents, just like not only composing beautiful music but singing, no? Ikaw ang composer, ikaw man ang singer, ikaw ang interpreter, why not? Just like sa aton siniiyang next or ipaambit nga bahanon, siya ni ang composer, siya man ang nag-interpret. Si Mr. Kenneth Semilia mga kabombo, no? Base ini sa siniiyang nangin nobya ang mga lyrics sa sini nga beautiful love song, no? Sige Na Prinsesa. Yeah.
Katuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming naliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, o na wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahali, hindi babasagi. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, o na wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, maganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang ang ulang na, bawal kong pampakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo, ako'y magpapanggap. Di kayang mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, o na wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. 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 Ito mga kabombo, ang aton sinipambukas nga mahanon para gid sa aton siniiya nga mga prinsesa dira ka mga prinsipe, no? Aton sa mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton sa mga suki. Sa nag-enjoy sa sini nga mahanon, sige na prinsesa. Produkto sang Bombo Music Festival 2019, no? Kagwapo, kanami sang tingog, kanami sang iya siging post nga mahanon ni Mr. Kenneth Semilla. He is the composer and at the same time, he is the interpreter, mga kabombo. So ano pang ginahulat nyo daman? Kung may ara ka mo sang abilidad kaangay sinaaber, compose na ka mo samtang may panahon pa kita, no? Ample time to really make palitik sang pinakamatahom nga komposisyon sa ambahanon para nga magdaog ka mo. Kung magdaog ka mo, dugay-dugay na diriya every day, from Monday to Saturday, gina-play ang inyo siniiya nga mga madala sa top 12 nato, no? Kanami, no, the forever na ginaiya nga
mabatian ang inyong sininga composition diri sa Bombo Radio kag sa Star FM. Sa Bombo Radio, mabatian ina sa aton sini diri programa kahapon lamang. No kung kaisa ti ara man may naga request pinaagi sa aton sin Sunday program no sa gitara sa bombo, hindi gani sa Bombo Harana ni Bombo Daniel Lecciones everyday. No may naga request man na no. So forever na yang mabatian ang inyo sini mga ambahan na compose once nga madala sa top 12. How much more kung mangin champion gid, hindi gani first runner-up, second runner-up, and third runner-up. May ara man nga best interpreter lang, at the same time may ara man niya nga ti iginhakop niya tanan-tanan nga mga premyo, mga kabombo. No? So, sa tanan din nga may God-given talent, why not? Try it. Now na. Good afternoon sa imo, Mary Chu Ronzales. Mary Chu Ronzales, hi Miss Jazz, I'm watching here at Barangay Handumanan, Bacolod City. Always gid si mama ko nagapamati sa imo nga programa. Si mama ko, amo si Delia Ronzales. No? Delia Ronzales. Good afternoon, Andira. No? Philippine Standard Time, 13 minutos na, or 15. Make it 15 minutes past the hour of 2. So, 15 minutos na nakalipas sa taknang alas 2. Magabuya kita na sa pila ka mga pahanubdom. Pagabalik ang atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos. Gid lamang sini. Bombo Radio Bacolod. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang asarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung diin man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure,
failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata
ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan, mahimo ka magsiling kung tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kung ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo. Paradyo Bongo. Philippine Standard Time, 24 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. By the way, sa aton siniiya nga mga nagapadala sa ilan sa mga mensahe, si Japs Moises. Good afternoon sa imo, Japs Moises. Hello. Mag-greet hi kay Nanay Nympha. Kag subuman sa kay Ponciano Dodoy Moises, no? Nagapamatik sila subong Miss Jazz dara sa may barangay Granada, Bacolod City. Hello and good afternoon. Thank you so much, Japs Moises. Subuman si Miss Karen Marcos Escorsura. Good afternoon, Miss Jazz, still watching and listening here in Barangay Inayawan together with my mom, Gina Escorsura or Escosora, and all together with my best friend, Janila Ripolidon. Good afternoon. Subuman si M. Rocky Ubas. Good afternoon, Miss Jazz. Watching here in Barangay Sumag, Bacolod City. Mercy Alcantara and Ivan Cerveza. Good afternoon. By the way, sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no, congratulations gid, no? Sa tanan naton nga mga dalalaog sa aton si Grand Draw sa Enhanced Swerte sa Palengke promo, no? Kung sa diin baw na bato na nila ang ila siniiya nga mga premyo, mga kabombo. So congratulations gid, no? Sa aton sini nga mga winners, inyo nakitaan, nabatian, makitaan man sa Facebook Live kag sa YouTube channel kung paano naton ginhatag sa ila, gin-award sa ila ang ila sini nga mga prizes, no? Ang cash prizes especially. Imagine na ila sini nga premyo, ang aton si first prize winner 20,000 pesos. Di nabatian naton, nakitaan naton upod sa kay Bombo Carla Defensor, mga kabombo, no? Kay ina ang aton sini iya nga mga winners, mga kabombo, no? Ang aton sini first prize winner nga si Maria Rona A. Sambitan sang Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City. Congratulations sa imo, Maria Rona Sambitan, no? Kay ikaw ang aton siniiyang first prize winner, mao na bato niya gid. Grabe gigina, no? Sa bombohanay sa udto pod sa Bombo Dan Lecciones kag Bombo Carla, no? Gin-award ang siniiyang 20,000 ka pesos. Diin ka pa na makakita, mga kabombo man. Ang imo sa ginhimo, entries lang gid, no? With matching proof of purchase. Damo nga entries, di kundi nagabutan gid. May 20,000 pesos, grabe, no? Advance nga Christmas nga gift sang Bombo Radio Philippines para sa aton sini mga winners. Di wala labot sa 20,000 pesos. No, may nagbaton man to kaina sang 10,000 pesos, no? Si Helen L. Palma sang Purok Pagidait, Barangay 39, Bacolod City. Si Desiree Banquillo sang Barangay Baliwagan sa Enrique Negros Occidental, 5,000 pesos. So, 10 or 20,000 pesos, 10,000 pesos, kag 5,000 pesos. Imagine, no, nagalinupad lang kainay ang linibo-libo mo, no? Kay ang mga premyo sa promo sa Bombo Radio, wala na ya hocus pocus. For 20 years, specifically, sa aton siniiya nga subong ongoing nga 1-2 panalo promo, year 20 na kita, napamatud-an na iya. No hocus pocus, no scam,
Tanan nga mga premyo amo ang nagahulat sa winners. Amo mismo ang mga witness namon mga kabombo, no? So kaina, the witness naman ang aton si pag-award sa aton si Enhanced Swerte sa Palengke promo grand draw winners naton, no? Ti nagasalampaw lang ang ayuda. Ayuda pa more. Yes, mga kabombo, no? Damo pag ginaya kay ti ongoing. Natapos ng aton sini Enhanced Swerte sa Palengke promo with our awarding, no? Kaina sang aga. Plus pa ang 5 kabilog to nga consolation prize winners nga nagbaton sa tag 2,000 ka pesos nga cash. Subong naman niya adlaw-adlaw, dugay-dugay, malawag naman kita sa aton sini nga winner. Ti ara na kita subong sa week number 4 sa pag-draw sa paglawag sa inyo siniiya nga mga ngalan bilang daily winners naton sa aton siniiya nga 1, 2 panalo promo part 20 mga kabombo, no? So hindi kita magsala na importante. Subong ya 1, 2 panalo part 20 promo. Gasala kita bangod kay tigas sa lalampaw ang mga dalagkuan mga pinakabonggang promo sang Bombo Radio Philippines mga kabombo. Imagine ka na, no? So, congratulations sa aton siniiya nga mga grand draw winners sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2021. Bag-o lang gid natapos mga kabombo ang awarding, no? So, sa aton siniiya nga mga nagapasakop dira sa mga wala pa man nakapasakop, gusto ninyo nga makaangkon man sang kaangay nga eksperyensya, no? Kalipay bangod sang cash nga ginahatag. Cash siyahan, no? Ongoing niya, amo niyang ato si ongoing nga promo, ang 1, 2 panalo part 20 promo sang Bombo Radio Philippines, sang Bombo Radio Star FM, Bombo Radio Philippines, baldeng pa premyo na, may cash siyahan pa mga kabombo. No, grabe nga mga pa-promo. Kung gusto ninyo, ariho, amo na ding aton siniya nga at stake sa aton siniya nga year 20 promo sa 1, 2 panalo. If you want to be a millionaire this coming December 25, on the day of Christmas, mga kabombo, sa Christmas Day, on the first day of Christmas, my true love sent to me 1 million pesos. Grabe, no? 1 milyon ka pesos. Sa adlaw sang Pasko mga kabombo, magalawag kita sa aton sini mga winners, kalakip na dirang aton sini nga millionaire. Ang aton sini ika 74, no? 74th millionaire sang Bombo Radio Philippines Millionaires Club. How about that, mga kabombo? So, entra na kamo. The more entries you send, the bigger chance for you to become a millionaire this December 25. And the more entries you send, the more chances of winning every day. No? Kay samtang wala pa ang grand draw, every day kapanghatag kita sa mga papremyo. 3 ka-winners, Lunes to Biyernes sa sulod ina sang 7 ka semana antes pa man ang grand draw. Aton sini nga daily winners nagabaton sang 500 pesos na cash. Kag worth sang grocery goods nga 650 pesos. Ano pang inyo sinadira ginahulat man? Ari pagidho, wala labot sa aton sing 1 million pesos. May ara pagid, no, nga magabaton sang 4 ka mga regional winners naton nga may 50,000 ka pesos isa-isa. Sigurado da nga diri sa Visayas may isa nga magadaog sang 50,000 ka pesos. And that's a promise, no? Promises are not to be broken diri sa Bombo Radio. Kung ano na ding promisa nga mga premyo matupa gina. Okay? So sa aton sini nga grand draw wala labot sa 1 million pesos, may ara kita sang 50,000 pesos nga magadaog kada isa 4 Luzon, Visayas, Mindanao, National Capital Region. So definitely may taga Visayas gid nga magadaog sang 50,000 pesos. Tani diri lang sa aton, no? Sa aton sa area of responsibility sa Bacolod City and Negros Occidental as a whole, mga kabombo. Pero ang aton sinigarantiya sa inyo, may 3 gidiya nga diri sa aton magadaog, and that's a promise, no? 3 gidya madaog, bisan hindi pa tayo madaog sa 50 or sa 1 million, although nga aton ginayahandom nga basi pa lang, no? Basta magpadala ka mo wala sang imposible. Tanan posible
nga magmangin milyonaryo ka kag makabaton sa 50,000 pesos man at the same time bilang regional prize winner prizes naton iniya garantisado na niya nga may magadaog gid sang tatlo diri sa aton sa area, no? Ang first prize nga 15,000 pesos. Second prize naton 10,000 pesos. Kag ang third prize naton is 5,000 pesos, no? Tatlo ina mga kabombo ang aton siniya nga padag-on, no? Ano na saya 100% sure nga may tatlo diri sa aton area nga magadaog sa sini nga mga papremyo sa grand draw sa December 25. Kung sa subong yati may ara kita ya sang adlaw-adlaw nga mga daily winners. Isa diri ari, no, aton pagalawagon. Diri naton lawagon sa kahapon lamang program. Take it away, Bombo Harold. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. So, here it is, mga kabombo. Ang isa sa aton si mga winners, daily winners nato, na muna yung ginahambal ko bala everyday, tatlo ka mga winners sa aton sining 1-2 Panalo Part 20. Philippine Standard Time, 34 minutos na ang aton sining oras, 34 minutos na ang sa takna ang alas 2, no? Ang nakalipas sa takna ang alas 2, 2:34, mga kabombo, ginalawag ko na subong ang aton sini nga second prize winner for today, November 22, 2021. Ari na, mga kabombo. Of course, no, hindi gid pwede nga ang aton sini nga DOH o kon FDA representative naton mga kabombo wala ara gid. Ara si Sir Rodel Lungares, no, sa paggagabot sa pagdraw sa sini nga winner naton nga nag-usar sang proof of purchase nga Rexona. Wow, Rexona. Ang aton sini iya nga winner taga Purok Mainuswagon, Barangay Alihis, Bacolod City. So congratulations sa aton sini nga winner taga Purok Mainuswagon, Barangay Alihis, Bacolod City. Congratulations to you, Jenny C. Galas. Jenny C. Galas, ikaw aton si second winner for today, November 22, 2021. So kadto ka na diri, although you have 6 hours to claim your prizes, 500 pesos sa cash, and grocery goods worth 650 pesos, no? You have 6 hours, buot silingon, ginalawag ko subong, imo singalan, alas 2:34, 6 hours you have until 8:34, okay? So be here on or before 8:34 this evening, para nga hindi ma-forfeit, imo siniya nga mga papremyo. Temprano pa, no? So kadto na diri, come on down, Jenny C. Galas, sang Purok Mainuswagon, Barangay Alihis, Bacolod City. Again, congratulations. Okay, pabalik kita diri iya sa atong palatuntunan kahapon lamang. Diri sa gihapon ni ang inyo alagad si Miss Jazz. Antes kita magbasa sa inyo sininga kasaysayan mga kabombo, ari anay ho. Ang aton sininga pagpanumbalik sa makadali sa pila ka pinanid sa maragta sa aton pungsod Pilipinas kag bugos na kalibutan. We are complete now mga kabombo. Philippine history and world history. Kadto kita rin sa aton siniiya nga Philippine history. Sa aton sini nga Philippine literature with matching graphics and pictures, memorabilia sa sini nga mga tao o kon event, figures, mga events, no? Kaaragid na pagkit sa pinanid no sa maragta sa aton sini pungsod Pilipinas sa bugos na kalibutan. So let's go this time sa aton sa Philippine history. Sa Philippine literature, when we say literature, it's all about your big works in terms of writing, no? Nakadumdum kamo sa ginhayuan nga si Joseng Batute. Sa
sa aton sini araling palipunan, sa aton si social studies, sa aton sini nga history subjects. Filipino history. Si Joseng Batute, nadumduman ninyo? I'm sure nakadumdum ka mo, no? Kaysa kaangay nga petsa, subong nga adlaw, mga kabombo, Nobyembre 22. That was 1896. 125 katuig na ang nakaligad, 125 years ago. Sa nga bantugon nga Filipino poet sa Tagalog poetry nga ginhayuan si Joseng Batute. Ukon sa matutod sini nga ngalan, kompleto nga ngalan nga si Jose Corazon Pangilinan de Jesus. Uy, pariente. Si Jose Corazon Pangilinan de Jesus, mga kabombo, nabunag subong adlaw, no? Every 22nd of the month of November every year, inadumdum gini ang iya sini iya nga ano ni, nga birth anniversary. Bangod kay dako niya ang iya sini nga na contribute, no? When we say Philippine literature, mga kabombo, especially sa Tagalog poetry. That was November 22 of 1896, 125 years ago. Sang nabunag, ining famous nga Filipino poet sa Tagalog poetry nga si Jose Corazon Pangilinan de Jesus. Dito ini siya nabunag, mga kabombo, sa Santa Cruz, Manila, with matching pictures dira. No, kagwapo gali kay pariente, no? Although nga ti kalabanan na black and white, no, tihimakon mo na 125 years ago sa nabunag siya diri sa kalibutan gani dito sa may Santa Cruz, Manila. Ang iyang mga ginikanan, ang musanday Vicente de Jesus, nga nangin isa sadto ka empleyado sang gobyerno, nangin first Health Bureau Director sa aton pungsod sa itong panahon ang gin-occupy ang Pilipinas sa mga dumuluong Amerikano. Ang iyang sini Iloy, amo si Susana Pangilinan sang probinsya sang Pampanga. Si Jose Corazon de Jesus ang ginbunyagan sadto sa ngalan nga si, ang original lagi dyan nga ngalan ha, si Jose Cecilio Pangilinan de Jesus. Jose Cecilio Pangilinan de Jesus. Amo nang kompleto niya nga ngalan originally. Apang sa ulihi, ginpakakas niya mismo. Ayan sini iya nga ikaduwa nga ngalan nga Cecilio. No? Kundi Jose Cecilio ang ngalan niya. Ginpakakas niya ang yan sini nga second first name nga Cecilio, kagin pabuslan. Siya sini nga Spanish first name nga Corazon. Corazon. Corazon, ang si Corazon. That is why, abo na ni karon, ang yan sini nga ngalan niya nangin Jose Corazon Pangilinan de Jesus. Suno pa ka de Jesus nga mas manami ang Corazon sa Cecilio because it best described his character, meaning he's full of love. Si De Jesus, mga kabombo, ang nakatapos siya college degree sa Liceo de Manila sa tong 1916. Kag si Jose Corazon de Jesus, masangin famous siya sining nga pen name sa nasiling na naton si Joseng Batute. Na binigyan siya column sadto nga gintiguluhan, Buhay, Maynila. Si De Jesus ang ginbansagan man sadto bilang King of the Balagtasan. Kangaya sininangin sikat nga Tagalog poem nga Bayan Ko. Amo ang ginusar nga lyrics sa popular nga patriotic song naton diri sa Pilipinas nga Bayan Ko ni Freddie Aguilar. So bangod sa iya sini iya nga gintiguluhan nga ano nga Bayan Ko from De Jesus poem, no? Nga Bayan Ko, ang iya sini nga binalaybay nga Bayan Ko, ginkuha ining lyrics nga ni, aging butangan melody, no, kagin amba ni Freddie Aguilar. Amo na subong ang Bayan Ko. So let us thank, no, Mr. Jose Corazon de Jesus for the lyrics kay katahom gali sang sining ambahano, no. Ang bantugon nga poem ni De Jesus nga nagasiling, ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak. Pag-ibig na sa kaniyang palad, nag-alay ng ganda't dilag. At sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko,
bilihag ka, nasadlak sa dusa. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita. Aking adhika, makita kang sakdalaya. That's from the poem of Mr. Jose Corazon de Jesus. Mga kabombo, gimbutangan lamang sang melody ni Kagin Paamba sa kay Freddie Aguilar. Mga kabombo, no? Grabe, no? The best. Nanginhari sang balagtasan si De Jesus, the king of the balagtasan sa itong 1920s. Matapos nga nangin kampiyon ini siya sa nangin showdown sadto sa balagtasan sa October 18, 1925. Batok sa isa pagid ka Filipino poet nga si Florentino Colliantes. Hindi man niya basta-basta niya sininga nangin kasumpong nga si Florentino Colliantes makabombo ka isa man ini ka Filipino poet, no, respetado man. Pero again, luto siya ni Joseng Batute, no? Si Jose Corazon de Jesus. Kag amo ni ang rason. Ang amo nga duplo ukon balagtasan ipatigan sadto agud hatagan sang tribute. Ang famous Tagalog poet, of course we know this, si Francisco Balagtas. Mga kabombo, no? Sa iya sadto birth anniversary sang April 22. Amo nang rason ko nga may showdown sa amo to nga panahon to give tribute to Baltazar, no? Francisco Baltazar ukon si Francisco Balagtas nga amo man isa man ka Tagalog poet, mga kabombo, no? Pila sa mga popular nga poems ni Joseng Batute amo ang Manok Kong Bulik. Hindi manok kong pula, ha? Manok na pula. Iyaya, manok kong bulik, butsilingon my white rooster. Puti niya galing hindi pula, puti. Nga ginsulat sa itong 1911. Ang Barong Tagalog sa itong 1921, ang Pagbabalik sa itong 1924, ang Pamana sa itong 1925, Isang Punong Kahoy sa itong 1932, kag ang duha pa niya ka mga masterpiece ang ginimuan sang kanta. Sa nasiling ko na, ang Bayan Ko sa itong 1929, kag ang Pakiusap. Si De Jesus ang nakapangasawa ka Asuncion, Lakdan, kung sa din mayara sila tatlo ka makabataan, Santa Teresa de Jesus, Jose Corazon de Jesus Jr., kag Rogelio de Jesus. Ang Tagalog poet and lyricist nga si Jose Corazon de Jesus, nga mas kilala siya pen name nga si Joseng Batute. Nangin famous siya notable work sa Buhay Manila. Buhay Maynila. Ang nagtaliwan sa tong May 26, 1932 sa huben nga edad nga 37 anyos. Abi ninyo kung anong rason nga nagtaliwan siya, napatay siya. Bangon sa ginantos nga komplikasyon, dulot lamang sang ulcer. Imagine, no? Kasi na pulo pabayaan tala ning pagsakit sang tiyanta, pero ulcer na ni gali. Iti makadulot ni gali sang dangerous nga complications kaangay sa nangin rason sa pagtaliwan ni Jose Corazon de Jesus, the king of the Balagtasan, si Joseng Batute. No, nautas gid sini nga kabuhi sa huben nga edad nga 37 bangod sang ulcer complications. That was May 26 of 1932. Let's go this time sa aton si World History, mga kabombo, matudtud nga kasaysayan man sa bugos sa kalibutan. Isa ka pinanid kung sa diin tuman ini ka importante nga natabo mga 58 years ago na binigid sa American history. Kaysa kaangay nga pet sa subong adlaw Nobyembre 22 sa tuig 1963, the same date today, November 22 of that year 1963. Mga kabombo, wala pa kita kalabanan sa aton sininirasyon, wala pa nagkalabunag, no? 1969, kuya mo to sa 1963, mga kabombo, that was 58 years ago. Sang gin-asasinar, gin-patay, gin-tiro, ang famous nga nagapungko nga presidente sadto, ika-35 nga nagpungko nga US presidente sa Estados Unidos, nga si John Fitzgerald Kennedy. Nga mas famous sayo sa iya sini iya nga
hayo nga si JFK. Imagine mga kabombo, no? He was only 46. Si Joseng Batuti napatay sa ulcer, 37 years old, very young. Ini si John F. Kennedy, JFK, napatay sa huben nga edad nga 46 anyos. Very promising pa to nga iya nga political career, no? Nanging presidente sa Estados Unidos, ika-35 nga presidente sa Estados Unidos, bangon sa iya sini nga karisma, pinasahi nga karisma. Do dira na dagani gin compare former US President ang isa pagid ka presidente Bill Clinton, no, daw dira na sa gin compare bangon sa ila sini pinasahi nga karisma, no, grabe niya ka famous si JFK, no. So that was 58 years ago, mga kabombo, no. Si John F. Kennedy, isa ini ka American lieutenant and of course politician. Ag syempre nanging presidente sa Estados Unidos, mga kabombo, no? Ayan sini nga initials, JFK, kag masakit ang natabo sad to mga kabombo, no? Sa natabo nga assassination. Malapit na to sa ikatatlo niya nga tuig sa iya sini nga pagpungko bilang presidente. Manugtapos na tong iya sini nga pagpungko bilang presidente sa ini siya ang gin-assassinate, mga kabombo. So si Kennedy nagserbe bilang presidente, ika-35 nga presidente sa Estados Unidos at the height of the Cold War. Kag ang mayoriya sa iya siniya nga mga hinimuan, ang iya sinisentro sa iya sini nga serbisyo bilang presidente. Angot ini sa relasyon sa Soviet Union kag subong man sang Cuba. Si JFK nga isa ka Democrat, no? Nagrepresentar ini siya sa iya siniya nga lugar sa Massachusetts. Of course, nangin anay congressman, kag sumuma nangin senator, no? Tub-tub nga ini siya nagpungko bilang ika-35 nga presidente sa Estados Unidos. Nabunag ini siya sa isa ka prominente nga pamilya ang Kennedy dito sa Brookline, Massachusetts. Nagraduar ini siya, hindi basta-basta, sa Harvard University sa tong 1940. Antes pa man siya, entra sa US Naval Reserve sa pagkadason nga tuig, mga kabombo. Sa tong World War II, si JFK amo ang nag-command sang series of PT boats sa Pacific Theater. Kag amo ini siya kung ano ang nangin rason kung nga ang ginatagan siya sa pasidungog ang Navy and Marine Corps Medal. Pangun sa iya sini pagserbisyo and of course sa iya sini nga war heroism. Pagkatapos siya sini nga brief stint nangin journalista ini siya mga kabombo pero dali lang gid, no? Brief lang gid niya iya sini pagka-journalista. Represent ini siya sa working class sa Boston District sa US House of Congress ng 1947 tubtob 1953. No, nanging kongresista siya. Kag tubtob nga nailiher siya bilang US Senate, na nagserbi bilang junior senator for Massachusetts from 1953 to 1960. Kag samtang ara sa Senado, si JFK nakapublish ini sa iya sini nga libro, ang ginatiguluhan Profiles in Courage, nga daog sang prestiyoso nga Pulitzer Prize. Sa itong 1960 presidential election, grabe, no? Grabe gid ang iya sini nga pagdaog bilang presidente. Ang iya sini nga kasumpong sadto ang Republican nga si Richard Nixon, nga amo ang iya sini iya nga nangin incumbent vice president that time. Nga amo to sadto ang incumbent vice president that time. Pero ginpierde niya si Richard Nixon kag siya amo ang nagdaog. Kennedy's or John F. Kennedy's humor, charm, and youth in addition to his father's money, mangarano ni sila mo kag contacts. Amo ining rason ko nga angati grabe ang iya sini nga campaign, no, grabe ang sini nga pagkampanya. Naka-gain ini giliyon sa momentum pagkatapos sa iya sini nga first televised presidential debates sa American history. Grabe ning ila sin debate ya. And Kennedy was the first Catholic elected president. Amo ini siyang pinakauna nga Katoliko nga presidente sa Estados Unidos sa kalabanan na dira iya mga Protestants, no, nagdalalaog
mga kabombo. Kaya mo ni subo nga adlaw ginadumdum ang pag-asasinar sa iya. No? That was November 22 of 1963, ginasasinar siya dito sa Dallas. No? Upod niya sa salakyan iya sining asawa, no, nga si Jackie Onassis Kennedy, mga kabombo. No? Upod man ang iya sining Vice President si Lyndon B. Johnson, amo ang nagpungko bilang presidente pagkatapos sang ini siya ang nagtaliwan. Ang Marxist kag former US Marine nga miyembro nga si Lee Harvey Oswald, amo to ang gintudlo bilang assassin, no? Ang tagpatay ni John F. Kennedy. Gin-aristo ini siya ining si US Marine Lee Harvey Oswald kag ginpasakaan, no? Bangod sang state crime, pero ini siya mga kabombo gintiro sang nagahingalan kay Jack Ruby 2 days later nga gin-assassinate niya si JFK, no? Mga kabombo. Ang FBI kag ang Warren Commission both concluded Oswald had acted alone in the assassination. Iya lang tuya, pero naghambal man ang iban nga may conspiracy nga natabo, no? Kay ti amo ni ang yan sini nga pagka-famous mga kabombo sa kay John Fitzgerald Kennedy, ang ika-35 nga presidente sang Estados Unidos. So today, mga kabombo, is the 58th year anniversary sang kamatayon sa isa sa pinaka-famous ka presidente sa Estados Unidos, JFK. Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Dumduman pa ni sang during sang state funeral ni JFK. Ayan sini nga junior nga si John Mann, very famous ni ang picture niya, gamay pa siya. Nobody taught him nga mag-salute pag-agi sang bangkay sa sini amay during state funeral. Nag-salute ini siya, gamay pa to. Although nga nagtaliwan maniga na iya sini nga junior, no, iya sini nga bata nga si John, mga kabombo. Makita naton sa Facebook Live ang picture, gamay pa siya, nagsaludar lang siya sa naglabay ang remains ng iya sini nga amay during the state funeral ni JFK. By the way, good afternoon sa imo, Rodrigo Subebe Jr., mayang hapon, Miss Jazz, watching live from Hacienda Carmen, Barangay Granada, Bacolod City. Si Fritchel Managit. Hi, Miss Jazz from Victoria City. Hello. Si Nanay Pinita de la Cruz Untalan. Good afternoon sa imo, Nanay. Kag subong man si Faustino Delgado, watching from Barangay Banago. Okay, may issue pa diri siya. Palihog lang ko remind ang LTFRB nga nagapagutok na ang jeepney, ibalik na nila ang plete kay discount ang senior citizens kag PWD. Sige, Faustino Delgado, salamat gid. Mami Annalie, good afternoon. Sige, good afternoon lang gid sa inyo, mga kabombo, no? Sakay Pinky Guangcos also is watching. Yari na ang aton sini pinaka main menu ng inyong sini nga kasaysayan. Sa sini nga hapon, mga kabombong aton sini nga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Randy. Si Randy is 38 years old. And he's from Bacolod. Ang kasaysayan ni Randy, iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Hapon sa imo, Miss Jazz, kad sa mga tagpalamati, sang imo palatuntunan kahapon lamang.
Tawag lamang ako sa kay Randy, 38 years old, sang Bacolod City. Nagsulat gid ako, Miss Jazz, kay gusto ko man nga ma-pour out ang akon siniiya nga problema karon parte sa akon siniiya nga girlfriend. Una sa tanan, Miss Jazz, kabudlay gali kon ang imo siniiya nga nobya tuman ka gwapa. Hambal sa iban gani, mas maayo pa nga magnobya ka o kung magnobyo ka sang laway kay wala pa sang may nagaagaw sa imo. Diri maga-focus, Miss Jazz, ang akon siniiya nga kasaysayan. Angot sa akon siniiya nga nobya nga tawagon ta lamang sa kay Venus. Ining si Venus, Miss Jazz, is 38 years old also. Parehos kami. Tuman ini siya, Miss Jazz, kagwapa gid. Daw goddess gid. Malaba ang iya sini nga buhok. May pagka turka-turkahon. Very straight ang iya sini nga buhok, Miss Jazz, nga kalagtom gid. Kag medyo mataas ini siya. Kung nag-heels si Venus, masiling, Miss Jazz, nga mas taas pa siya kung ikumparar sa akon. Amo ng rason ko nga ang ginapa-flat shoes ko na ang akon sining nga nobya. Bukod kay kalain lang taon, Miss Jazz, ka mas taas pa siya kung ilantawon. San sa akon nga, ang height ko, Miss Jazz, medyo hindi gid man tama ka putot, katamtaman lang. Sad to, Miss Jazz, kadamo gid sa mga nagapangluyag sa kay Venus. Kadamo sa mga iya siniiya nga mga suitors. Kag isa na ako dira, Miss Jazz. Sad tong nagapangaluyag pa lamang ako kay Venus. Grabe na ang kompetensya ko, Miss Jazz. Kung kaisa nagadunganay kami, kaysa nasiling ko na, mabudlay kung ang imo siniiya nga ginapangluyagan nga babayi, matahom. Pero Miss Jazz, siguro kung patsamba-tsamba ang pagawalan, ti nakatsamba gid ako. Kay isasad to ka best, nagabihan ining si Venus pauli. Isa man lang kami ka lugar, Miss Jazz, diri sa Bacolod. Wala gid ako kabalo nga ti magabihan siya. Kay kung nakahibalo ako, sugaton ko siya. Pero daw ginatulod gid ako, Miss Jazz, kay isa man lang kami iabiya ginaagyan, isa man lang kami kakalye. Pero daw medyo layo ay pang amon si balay. Pero isa kami kakalye, daw gintulod ako nga magwa ka magpahangin-hangin. Wala ako kabalo nga si Venus gali ang nagabihan. Ulihip ko na lang nahibaluan nga nagabihan siya, pero sa amo to nga panahon sang ara ako nagpahangin-hangin sa gwa. May nakitaan ako nga garhom. Una-una isa pa lang. Sa layo. Kag sa uli nagduha na, kag daw may nabatian ako nga daw commotion, Miss Jazz. Di bilang isa ka lalaki, ako yung Miss Jazz sa tudtod lang, wala man ko yung sa maginakahadlukan mo. Kung ara ka man lang sa insakto nga abing nga mahadlok ikaw. Di mo to, Miss Jazz, daw to the rescue man ako. Wala gid ako nakibalo nga si Venus gali ang gintripan sa isa sa taga-dira namon nga famous gini siya nga parte gini saya ka palahubog. Di natripan niya si Venus, di grabe gid may lang kay ara ako, Miss Jazz. Nakapalapit ako, so kuha ko si Venus kag nakatilaw gid ang amo nga katubo-tubo ko man ni. That time, Miss Jazz, nga tupad balay man lang namon, hindi gid siya una-una yung magpasugot. Hasta na lang, Miss Jazz, nga ti tapungol ginanakuha niya sa akon. Kay ti hubog mo. Grabe ang iya sini pagkahubog. Amo to grabe ang hilibio ni Venus, Miss Jazz. Hasta ang gindulong ko siya sa ila sa balay. Hasta ang iya sini nga mga ginikanan kamautod, nagkinaran-karan, bangod lamang kay ti amuning natabo sa iya. Grabe ang pasalamat sang pamilya sa akon. Ano kaangay ba na, Miss Jazz, ako nangin hero
Thankful ako kay ti, syempre, gapangaluyag pa lang ako sadto, syempre sa isa ka babae nga, kung ano ayhan, kung wala ako to, ano ayhan natabo sa iya. Ti grabing pasalamat sa iya sa mga ginikanan, labi na gid ni Venus. So apisan nga damo kami nga nagdululungan na nagpangaluyag sa iya Miss Jazz, ako ang ginsabat ni Venus. Bangod sa tong hitabo nga to, rason man ko nga ang nangin kami sa amo matahom nga babae. Pero sa uli, Miss Jazz, abi ko anay okay na kami sa akong sininga nobya. Kadamo gid sa mga nahisa, kaya hindi man sa pagpabugan, Miss Jazz, ka gwapa gid sa iya. Ako naman niya, wala ko man niya ginabilito lang akong kaugalingon. Ahay, Miss Jazz, ito mon ako opposite kami ni Venus. Pero, amo lang na iya, I'm so proud nga ako yagin sabat ni Venus. Bangon sa tong hitabo nga, kung nga angati, ako ya ang ginsabat ni Venus sa nagapangaluyag pa lamang ako. Kung sa uli, Miss Jazz, to kabudlay, gijagali, no? Kung maglakat ka mo, kadamo sa mga hinuring-huring, damo ang mga hisaon, labi na gid sa mga sadto nangin kaupod ko kakadungan nga pangaluyag sa kay Venus, ay ban pa ya gani iya, daw ginatawgan kuya, nga daw ginapahog pa ko balaya. Di ako pa ya, Miss Jazz, sa ila pahugon, nga wala kuya sang may ginakadlukan, kay wala makuya sala. Sala ko na bala nga ako ya gin sabat sa isa ka matahong nga linay sa amon sini nga lugar. Wow, grabe no? Pero abi mo, Miss Jazz, na ang problema ko sang ulihi, kay ining isa ka manog pangaluyag sadto ni Venus, nga abi ko anay amo na gini siya ang sabto ni Venus, kay mabuot man, buena galing ang iya sini nga pamilya, may sarang. Masami iniya siya, Miss Jazz, nagapatunga sa amon. Although siling ni Venus, they're just friends na lang, kaya ti kabaluman siya nga nobyo na ako ni Venus. Pero naging problema ko ni siya lately, Miss Jazz, kaya daw arab lang nagapatunga siya sa amon nga relasyon ni Venus. Nga sa ngalan, nga ti wala naman saya tsansa pa, kaya ako na ang nangin nobyo ni Venus. Pero bangod kay ti friends sila, nabato niya naman gani ang iya sinikalutusan nga ako gidya ang ginsabat ni Venus. Pero, although nga ti amo na, nangin friend ko man siya, ay ti kun ano, sino ang friends ng akong nobya, friend ko man. O galing ba na, Miss Jazz, kung mag-asta ini siya, amo na hindi ko ginanamian, mag-asta ini siya, do ako pa ya balaya ang abyan lang siya yung nobyo. Grabe nga klase sang lalaki, hindi ko lang paghingadlan, Miss Jazz. To the point ka daw nagsulod gina siya sa ako ni sistema, nga daw na init na gid ako. Wala ako ginprangka si Venus, bangod hindi ko bla gusto, Miss Jazz, nga basi maglalain man siya. Eti, this guy is good. Kag sila siling ko na mayo ginibatasan, pero amo lang ni. Arab lang do ka taas lang gid sa iya siniya pag lantaw siya kaugalingon, nga daw as if balaya daw siya ang nobyo ya ni Venus. Nga kung kaisa, ako na iya ang upod ni Venus, pero kung may mga desisyon na siya, ano niya ginaiya, ipasulod niya ginaiya, pilito niya gina si Venus. Di kung kaisang ang nobya ko, Miss Jessa, kabuot. Kung isa namin, ibalang balon, hey, ako ang nobyo. Anong ginasala mo? Amo na, Miss Jess, ang problema ko, kay hindi ko mamahambalan si Venus nga untatan mo na ya ang pagpakikita sa iya. Sa prangka nga sugilan ng close na ini sila. Kag antes pa man ako'y nangaluyag kay Venus, close na ni sila. Abi na gani sa ila sinitag sa kapamilya ya, sila ni ang madayunay, kag sila ya ang sabto ni Venus. Amo na, Miss Jazz, anong buhaton ko man? Kay daw nahuya man ko bala nga hambalon kong akon siniya nga nobya. Anong buhaton ko, Miss Jazz? Paliwag ako sa laygay. Ang tagpadala si Randy, 38 years old, sang Bacolod City. Una sa tanan, Randy, thank you so much for your letter. Bao, grabe, no? Humanap ka ng pangit at mahalin mong tunay. Daw mo amo na, no? Good for you nga ti amo na yang imo si nobya. Matahom kag ginhangad gid sang tanan.
Pero wala man na problema kay ikaw ya mo, wala siya sa may mahimo. Ikaw ya ang ginsabat, no? So problema mo karon ining ex nga manug pangaluyag ni Venus na nangin abyan niya antes pa man close friend sila. Subong nagapatunga sa inyo sining relasyon, no? Suno pa sa imo nahuya ka maghambal sa kay Venus may kaangtanan sining he's getting into your nerve. No, takan ka na gid nga maghambal, balon mo na lang ang balon mo siya nga, hey, ako ya balang nobyo nga napatunga ka diri nga anong ginasala mo, no? So ang imo sinang balon, ang imo sinimuon na Randy, kasimple lang. Istoryahon mo ang imo sining girlfriend. Malima na sang girlfriend mo si Venus nga your ex suitor who is your friend also, close ka mo, is getting into your boyfriend's nerve, no? Wala ka balo si Venus mo nga nagaugtas kaya gali sa ginahimo sa imo siniya nga ex suitor sa imo sini nga nobya nga si Venus. So, prangkahon mo si Venus, no? Prangkahon mo siya nga nagalalain ka bangod sang pagpatunga ni sa imo siniya nga pagpatunga ni sang ex suitor sang ni Venus. So, prangkahon mo si Venus, at least, no, siyempre, ang i-prioritize ni Venus, ikaw. No, antes pa man sang iya sining nga nobyo. No, ang iya sining i-priority, amo na siya, ang iya sining ikaw ang iya sining nga nobyo, Randy, no? Sa isa ka relasyon, importante ang transparency. No? Malima na iyan ni Venus nga nagalalain ka nagali. Di iyan balon mo siya i-plastar mo ang tanan-tanan, prangkahon mo siya, nga amo ni ang hindi ko na namian, no? Kay ti ikaw yang nobyo, ikaw ya kamoya ni Venus sa may commitment. Although he's a friend, also a good friend, pero prangkahon mo si Venus kay wala man niya guro ka ang isa na kay balo kay ti close sila mo, no? So don't be hesitant, no, to confront sa imo sa girlfriend kag i-pour out mo sa iya nga hindi ko na namian sa ginahimo niya ni nga pagpatunga sa aton, no? Kay si Venus na lang yung bahala. No, kalaw ay man ikaw mismo ang magasita sina base bala maggululuba ang inyo sini nga pag-abyanay base nga ikaw pa ya ang mangin malain ang imo sini iya nga sitwasyon sa imo sini nga nobya. So the very first person nga dapat nimo nga i-confront ang imo sini nga nobya in a very nice way lang. Pero ipabatsyag mo kay Venus nga hindi na ko nanamian sa iya sini ginahimo sa aton. Sa akon especially kay ako yang nobyo mo. Why not, no? Kaya don't forget also to pray, no? Sa isa ka relasyon, wala na sa iban pa nga dapat naton palapitan. Kung kamo nagid man ni Venus, pray for it, okay? Pangamuyuan mo, kabay pang imo siniya nga problema, madula na kay ka, arblang kabudlay, no? Kung kay isa na init ka na, although nga ang isa wala na yasang hindi manami nga ginahimo. Bangod kay nasuguran na nga init ka na lang along the way, no? Eventually, hindi na manami ang mangin hinatnan nito kung sa Tagalog pa. Okay? So, Randy, i-plastar mo ni sa kay Venus, at least may baluan niya ang imo sini nga sitwasyon nga hindi ka na nanamian. Okay? Transparency sa isa ka relasyon, ilabi na gid sa mag-asawa. No? Importante gid ang pag-communicate sa isa ka isa. And don't forget, sa nasaling ko na, although nga tinubya mo pa lang ni, don't forget to pray for your relationship. Randy, salamat gid. By the way, may ara kita sa breaking news. Si Presidente Duterte naakig sa water cannon incident sa Ayungin Shoal. No, nangin isa ini karon kadako nga balita mga kabombo, no? So ari sa aton siling linya si Bombo Raymond Tinaza. Without much ado, ara sa aton siling linya si Bombo Raymond. Bombo Raymond, come in. Tahasang ipinaabot ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang pagkadismaya sa nangyayari nga pambobomba ng tubig ng Chinese Coast Guard sa dalawang supply vessels ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Ginawa ito ng Pangulo sa kanyang partisipasyon sa nagpapatuloy na ASEAN-China Special Summit ngayong araw. Sa kanyang talumpati, kasama kanyang kapwa mga leader mula sa ASEAN at People's Republic of China, iginit ng Pangulo na ang insidente sa Ayungin Shoal ay hindi nagpapakita ng magandang relasyon sa pagitan ng ibang mga bansa sa ASEAN at ng kanilang partnership. Binigyan din ng Chief Executive na malinaw naman ang nakasaad sa UNCLOS at ng 2016 arbitral ruling na dapat may patas at matarungang solusyon sa territorial dispute.
Na ito pa ang dagdag na bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. We abhor the recent event in the Ayunan Shoal and view with grave concern other similar development. This does not speak well of the relations between our nations and partnership. UNCLOS and the 2016 Arbitral Award provide legal clarity for all countries that subscribe to the majesty of the law. These two landmark documents are beacons pointing to us a just and fair solution of our disputes. Mula sa Metro Manila, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Raymond Tinaza. More of this, mga kabombo, no? Sa pilap ka mga public affairs sang Bombo, public affairs programs ng DYWB, Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines. Wala kita sa panahon, but before that, arian ang aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Ikaw bala dira nagabatsyag sang grabe nga anxiety in everything. Nagakatabo sa atong palibot, pandemic, financial problems, relationships, etc. etc. Wala na sa iban pa nga dapat naton nga ngayuan sang bulig, no? Nga naka-intrindig sa aton every bit of it. Ang aton si mahal nga makako, ang aton si Creator. Sa 1 Peter chapter 5 verse 7 dira nagasiling, let us cast all our anxiety on God because God cares for you and for me, no? Cast all your anxiety on Him because He cares for you. Kasimple nga madinalan pero kanami nga promisa sa Dios sa aton, no? He's there always for us. He is with us. God is our Emmanuel God who is with us. He loves us. He cares for us. He feels what we feel. And He has all the answers para sa aton mga problema. All we have to do is to cast all our problems sa aton si mahal nga makaako because He cares and He loves us so much. Nakita sa panahon mga kabombo is bye-bye time na. Inisagapon ninyo ang lagan sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo!